Gabi mga kabistado, no? Ari kita subong sa may Haro Plaza. Kung sa din monitor kita sa presyo sa bulak, no? Sa sini mga tinion apisar nga nagatupa ang manipis nga taliti, no? Diri sa may distrito sa Haro, no? Pamangkuto naton kung tapila ang arrangement sa ilag ang pagbaligya sang sini nga bulak subong gabi, no? Diri sa may Haro Plaza, no? Diri mismo sa may atubang sang Haro Cathedral, no? Makita ninyo sa live naton sa sini mga tinion ang matahom kag mga manami nga pag-arrange sang bulak, no? Para sa aton nga mga minatay, no? Bisan nagabaro bagyo ara mangyapon nga naga tinguha nga maka bakal sang bulak para sa mga minatay. So nagbundak na gid ang ulan, no? Sa sini nga mga tinion, mga kabistado. Okay, Areo, makita ninyo, no? Mga masirong-sirong tanay, manirong tanay, no? So, abaning, no? Nagwaswas ang madamong nga ulan, no? Kasi ni mga tinion, mga kapistado, diri sa may distrito sa Haro, subong lagid nga gabi, no? Subong nga tinion. So arya, may mga bulak lagi si Manong, oh. Makita ninyo sa aton nga live video sa sini mga tinion, mga sari-sari nga mga bulak, no? Diri may ara nga na-arrange, may ara nga sa kanyo buhi nga bulak, no? Ang ginabligya sa sini mga tinion ni Mano. Sir, din ay naghalin ni mga bulak? Manila. Okay. Are kay at least are na kita sa sulod sang ngata. Oh. Sinong ring ngalata, sir? Si GR. GR. Okay. Taga din ka, sir? Taga Tresaro. Ang imong orchids nga buhi ni tagpila niyo? 250. 250. Ang ano na nga bulak niyo? Ang buhi niyo? Mga Malaysian ma'am. Malaysian ma'am. So, tagpila ni siya? 200 buhi na siya. Ang imong kwan, ang imong arrangement 150. Are ang orchids mga kwan niyo? Muna tag 300 ni pak. Tag 300 ang Sa kapat. isa kapat. Okay. So amo ni, no? Mga kapistado, no, ang bulak ni Manong. Ang mga orchids mo din nagahalin Manila mo. Halin sa Manila, no? So ari makita mo ni ang kanang nami isang pungpung sa orchids, no? Pila ni bilya? 15. 15 ni, no, ang bili kay ini siya ang live nga bulak, no? Buhi ni siya. So ara makita niyo sa aton nga live videos, no? Amo ni ang bulak ni Manong, no? Ara ano nga bulak ni nang isa, no? Katliya. Katliya. Katliya? Pila bilya sang katliya niyo? 1 to. Okay, no? Kay amo ni ang iya paligya, no? Mga buhi nga bulak kag may ara nga na-arrange na, no, mga kabistado sa sini mga tinion. So amo ni ang presyohanay, no, sang bulak diri sa Haro, pero libuton tani maghulaw-hulaw ang tupa sang ulan, no? Ilang arrangement, pila nga arrangement mo? 150. 150 lang, no, kay Manong, no? So ara, no, makita ninyo mga kabistado
ang arrangement sa iya nga bulak, no. 150 lang no. Depende sa ibang nga arrange, no. Diri sa may Haro Plaza, no. Makita ninyo sa sini mga tinion, no. Mario, kanami sa mga bulak. Ang ini nga bulak mo Manila pa ni halin, no. Ang nasapat mo, halos tanan, no, sa Manila ang ang magaling ang iyang bulak mga kabistado, no. So pasensya lang ito mo, no, sa aton nga live subong kay man sitwasyon na lang kita dayon sa mamunog nga ulan diri sa may distrito sa Haro nagtupa, no. Sa sini mga tinion ng mga kabistado, may mga pumuluyo kita, may mga customer nga nagalagaw, no, nagapamangkot sa bilisang presyo sa bulak, no. Agod nga makatimplano, makapromangkot sa presyohanay. So galibot-libot sila, no, sa sini mga tinion. Magaling amo ni nagtupa ang mamunog nga ulan sa sini mga tinion, no, tugas ang pagyo pa ni, no. Magina maayo ang chimpo, damo naga libot-libot diri sa may plaza, nagaparatanaw sang presyo sang bulak kag maayo nga mga arrangement, no, mga kabiyanan. Grabe, no, nagdanaw-danaw na ang ulan, no, sa sini mga tinion. Mayo na kay may trapal si Manong nakapanilong tagre, no, na arrange ni Manong ang mga iyang mga bulak, no. Pisar nagabukbuk ang ulan ng mga kabyanan, no. Ngong kung mag-order sila sang bulak, din ikaw pwede makita nila ni, din ikaw nila pwede makagtuan. Kung wala din sa plaza din ka? Sa araw din sa exhibit ko. Ga-exhibit ka mo. Okay. No, ga-exhibit ni sila sa mga orchids kag ibang pagid mga bulak, no. Mga kabyanan. So amo ni malibot at dugay-dugay. Agod nga mapamangkot pagid ang iban nga mga presyohanay sang arrangement sang bulak. So iban halin ini Metro Manila, no, ang bulak. Ang iban nakahalin sa may Metro Cebu. Kundi ang Cebu pinakadako man nga ginakuhaan sa mga bulak, no, sang taga syudad sang Iloilo kag mga kaprobinsyahan naman naton diri sa syudad sang Iloilo, mga kabistado, no. Ariyo ang matamat naman ng ulaw-ulaw ang bulak, ang ulan, no, rather muna ang sitwasyon sa sini mga tinihon, no. Sa sini mga tinihon may ara pa misa, no, ang Haro Cathedral, no. Pagkatapos ang misa, iban hapit diri nagaturo-tanaw sang presyo sang bulak. Agod nga may idulong man sila, no, sa ilang namatay nga mga himata sa tagsa-tagsa ka mga patyo diri sa probinsya kag syudad sang Iloilo, mga kabistado, no. So are ginatabunan ang bulak nila kay kung matamaan ka basa sang tubig may nagakakalooman, no.
grabe ang paghalong sa aton ng mga kaabyanan nga ang ilang nga bulak ginahalungan agod nga hindi maguba hasta magpitsa uno nga pagbaligyaanay, no? So mo ni kagina madamo di ang mga tawo, no, nga naga permangkot sang presyohanay sang bulak, no, sang temprano pa, no. Buwas basi mag saka-saka kuno ang presyo, no, sang sini nga bulak kay man grabe ang kwansang ulan, no. So okay, no, malibot kita tugay-tugay, liboton tani ang Aro Plaza, ay kunonta ang tanan nga mga presyo sa mga bulak, mga kabistado, no. Subong natuwa na kita sang initial nga presyo sa mga bulak nga dire, no, ang ini nga buhi. So depende sa ilang nga pagbaligyanay, no, mga rose nila, mga orchids, no, ari ang arrangement nila, no, pag 150, no, ang ilang nga bigyanay, no, mga kabistado. So kanami sa color sa sining orchid, so makita nyo mga kabistado uwi na siya, no. So ari man, no, dati ini isang violet nga may batik-batik, no, ining bulak, ari may isaya ka pink, violet, may brown, no, ang samok sang sining orchids mga kabistado. So sa nagatanaw, no, amo ini ang presyo diri sang bulak sa may distrito ya sang Haro para buwas, no, maglibot-libot kamo, makapamakal kamo sa mga bulak, no, at least makabalo na kamo sang presyo, no. So uraw-uraw na. So ari laki matabok ka dispyak. So ari naman, no, nakita ninyo sila di okay. Ari, nakita ninyo ang ari no, kadamo gali sa mga managme nga bulak diri mga kabistado, oh. Ano ganini sa aster, no? Ari, ano sa gani ang sunflower, no? Arang yellow, ano gani? Arang yellow, Taiwan. Ang Taiwan ang pila subong? 200 ang isa ka bandol? Ha? 200 ang bandol? 200 ang dosina gali. Amo na basta kung hindi ka na luisarte, ka na lipat ka na sa tisyo, no? Ano kaning isa ka na pre, oh? Wonder White. Tita pila na ya, ano, dosina kung bandol pa na. Tita pila na. Dinali na Cebu ko Manila. Ikaw kayo nag-apply lakat Cebu, no? Are kay Surya. Are kay Surya taning tagiyasang bulak niyo. Pila ka mo kadlaw to sa Cebu? Diba kadlaw sa mga pantalan, Candid. Tapos Ni Dunot, to. Bukod sa Laya, ang kapital. Ang kapital mo, sakto mo na lang ikuana. Kulang pa din gani. Kulang, no? Hindi gani. Okay. Mahal bulak sa bulan. Tapila na subongan. Amo ni sa Sigo, 220. 220 tay pagabot ni Sulilo. Pila bigyan mo? Patro. Ani, yan ang bigyan mo ka tayo Dunot eh. Gani, no? So amo ni.
Arrangement, may arrangement ka? Mungwa. Sa pilay mo arrangement na? Ako 300, 400. Ha? 300, may 400. Taylor ko. Karoon mo. Ano to? Gani, no? May pantalan ko. Ano way biyaya? Way biyaya barko? Why? Bakit daw? Te, ano king kargaan nyo? Marco yung alin sa kuha ng lumat ang layo. Okay, no? Te, amunin, no? Ang sitwasyon sa mga manugbulak, no? Halin sa syudad sang Cebu. Duwagi man kadlaw nga na stranded sila. Kay man naglabay ang isa iya ka bagyo, no? Be? Mako mo nang kaperdiyan sa mga negosyante, no? Mga kabistado, amo na imbes nga ginansya namirde sila, no? Grabe matungulan sa Cebu. Okay. Yung sa kulang to. Dire, ano yung nga naman, lari, no? Okay. Awa. Yung pakas. No, so amo ni tiga-tuig ni nagalakat ni sa Cebu, mga kabistado, agod nga makapamakal sang bulak para sa pista minatay, no? Sa sanay mga tinion ang sitwasyon sang ulan, nagtahaw-tahaw na, way na sa nagabundak, no? Okay, kay libuton tani ang kabulakan sa distrito sang Haro. Ano nga bulak niya? Ang Malaysia man. Malaysian Moms, no? Tapila ni isang kwan? Manila ni mo pa na hindi. Tapilang bandol ni? 500 ang isa ka bandol. Ang ini niya Malaysian Moms nga brown. Brown. Tapila man eh? 500 man. Ang imong kwan, ang imong sunflower. Ha? 100 ang bilog. 100 ang bilog. So amo ni ang pinaka malmal ang sunflower, no? Manaming klase kay bagyo pa inihalin mga kapisado, no? Nagwaswas liwat ang mamunog nga ulan, no? Mga kabyanan, bisan waswas ang ulan, gawaswas man pangkuha sang kuan yun, sang ilang damit, sang ilang mga bulak, agad nga mabaligya, no? Halin ni sa Cebu, mga kabisado. Okay, arema sa ilo naman ta sa piyak yo. Sana libuton tani. Okay. Nakabaka na kamo sang bulak, ma'am? Wala pa? Okay na. Ano na? Ano? Ay, nakabaka na kamo. Dati Mayo. Pila ba ka mo na? Hindi ka man nago. Way niya takpan na iti, no? Wala ka na. Sige. Pila bakal mo? 100 din po bracket. Okay, 100. So nakalis ka, no? Pa-design ko. Pa-design mo. Taga din ka mo? Wala lang sa likod ko. Sang? Okay. Ano na yung sitwasyon yun naman? Nagatinulo na. Grabe, no? Waswas kitang kapila na yung imo nga bigyan na isang arrangement yun yun? Ito, Oo. 300. 300. Ito yun na po, no? Pila na sa 200? Mahaliga 1,000. Okay, no? Manila ni halin, no? Oo, Manila. Dangwa ni Salin. Dangwa. Okay. So, amo na yung presyohan ay ari mga kabisado. Pila ganit? 200? 300. 300, no?
300 ni ang presyo sa sining arrangement, no? Oh, ini 1,000 niya. 1,000. Namin magliyang design, no? Kay puro white, no? Okay. Ano nga pisto na? Kay sino na pisto? Kay Karen. Kay Karen Atraso. Karen Atraso. Atraso, no? Sa mga viewer nato, no? Dire pakitaan nyo si Manang Karen, no? Para buwas makapamakal ka mo sa mga arrangement, no? Dire sa may distrito ya sa nga harong. So amo ni nga bisan waswas ang ulan, waswas man ang pagpangimos nila sang ilang bulak, no? Ay, grabe gidang chimpo, no? Sa siling mga tiniyon. Okay, no? Pare matagyapon na, no? Makahatag kag balita kag makatag sang presyo sa mga bulak, no? Sa sining mga tiniyon, mga kabisado. Araw lang ko patukot niya daw. Kaya mo. Taiba! Oh, ang inyong kuan galakat, no? Nag-traffic ang tubig. No, grabe, no? Doon na kay ari lang makakita ka sang bagong kulor sang bulak. Color pink. No? Made. Ano na? Oh, jadi. Oh, ari ah. Ara ako anyo naglas ako para na makakuha ng tubig. No, kay ari makita gyapon, no? Makadulong sang impormasyon parte sa presyohan na isang bulak, no, diri sa may distrito sa Haro. Di po ton tanita na uraw-urawon talang ang ulan para nga maka okay. So right tagamay, no, amon no, ang sitwasyon sa bulak dire, no, sa diri sa may distrito sang Haro, no. Pisar nga naga-ulan, no, makita ninyo ara mga arrangement ani, no. No, nangatod ko na may kabit na, no. Okay, no, ari naman yung mga bulak. Bisa nag-ulan, sige no. Sa pila inyo arrangement nyo? Arrangement nyo pila? Pila na yung pinagyanay nyo? Ayun ninyo? 250. Ayun is dalom ya? 150 ni siya. Ang double, amo niyang 250. Ang single ya 150. Okay, buwas, no? Dire ka mo kagto para nga makabrato pagit ka mo. Kay sino na pisto de? Asa na pisto? Ano nga lang ka pisto nyo gani? Joy. Oh. Buwas, no? Magkagto ka mo de mga kapistado, mga viewer naton sa sini mga tinion, no? Dire ka magkagto kay Miss Joy, no? Ari ilang mga bulak, oh. Makita nyo ni subong ang ilang arrangement, no?
250 no, 115 is dalo mo no, ang ilang arrangement kasi ni mga tinion. So sa mga viewer naton, share nyo lang no ang aton nga Facebook live ang sa sini mga tinion agod nga makalabot man sa iban nga mga kauturan naton nga manugbakal sa nga bulak no. So amo ini ang sitwasyon dire, nagadanaw-danaw na no ang diri sa may palibot sa plaza sa sininga gabi no, naghuraw-huraw na ang ulan no. Dili na halimang inyong bulak ni Manila pa ne bagyo. Okay no, so amo na ni ang mga bulak nga nalibot natin sa salitan ngayon no. Okay no, arrange pa sila mga kabistado. Hara naman ang ulan. Nagbondak naman ang ulan. No? Kasi na yung mga triyon. Hapit na yung panirong anay, no? Dire panirong dia. Nagwas-was na kita ang ulan. Kita nyo niyang magwaswas ng ulan sa sunod ng ating yun. Gadulom ang dalan no, labi ang waswas. So amo niyo ang tapunan sa mga kauturan naton ang ilang mga bulak. Kay grabe kitang pagbut-but sa sining ulat mga kapistado no. Cellphone na da live ka lang sa kwanto ay iba sa imo Facebook. Oo, tingnan ko ulo. Ako lang para maka-live ka. Napanaw ka da. No battery. Okay no. Areo Ano mo sila no? Ako daw kami sigat amo na ang station manager. Seryoso ko pinili. Seryoso ko na pinili. Areo grabe ang pag-ubot sa ulan no? Takluban ang bulak, yung takluban ng mga bulak ay agod nga hindi magkalaluo no mga kabyanan kasi na yung mga tiniyon sig taklubanay no. Ay pertegid ang pagwaswas ang sining ulan no mga kabyanan. Amoy ni alin sa Cebu nga mga bulak no mga kabistado. So ambot mabawi pali ang kapital sa sining mga negosyante nga nagbinturar sa pagpaligya sa mga bulak pisar nga nagawaswas ang bagyo dito sa aton sa syudad sa Iloilo mga kabyanan.
sitwasyon, no? Mga kapistado. Grabe kita ang waswas ang ulan. Kasama ka. Ano na, tangono? Okay, live media gyapon kita ng mga kabistado sa sini mga tingon diri sa may distrito sa Haro, diri sa may Haro Plaza, no? Mario, ano gyapon? Ginatabunan ang mga bulak. Okay. Grabe kita ang waswas ang sining ulan, no? Sama ng sitwasyon sa bulak sa plaza, no? Okay, kagyanan, no? Ano ini ang sitwasyon diri? Isar nga gabunda kang ulan ang bulak pinaatipan magyapon sa mga pangutura naton agon nga hindi makasa. Man mahal ang kapital sa sining bulak, no? Alin sa sigad sa Cebu kag sa Metro Manila mga kaayanan. So amo nang madugang naton impormasyon, no? Dre sa may Haro Plaza isar nga waswas kag nagabundak ang ulan, no? Sa sini mga tinion way gid nga kapadsyag sa kakapoy ang kultura naton na nagabaligya sa bulak diri sa may Haro Plaza mismo, no? So ara huraw-huraw naman. Okay, mga kailo naman kita diyo, mga sarilo naman kita. Mapon mga ginapahuranan ang mga bulak sa sini mga tingon, no? Okay, buktaluan ko lang cellphone na kang kamerata. So okay lang mada. Okay, Ariel, gabi niya. Hi, gabi. Excuse me. Okay. Ari si Mamo nagbabakal, no? Pila ka bilog bakal nila, pre? Duwa ni wow, ni ko matigal. Oo, tag pila-pilang bigyan na ita? 350 bigya ko, tay may ayo pa siya. May ayo pa sa. Okay, no? Ayun, ayun ang gambi ni mama. Ari mo'y bulak nga. Gadugang Piskaya. No, may ato to nga bulang ni Larry to.
Tululoy sila rito kaya ang iya bulak imbes nga balda, nagbalda ng gitapat, no? Kay perte ang ulan. Ibutan ko sa pani ante. Ang mga kandila to. Ito lang. Yan yung mga balik dito. Kapila na pre yan, ito pre? 150 na isa kasi ito. 150 isa kaset, no? Are kay may damo kita subong mga viewer, no, sa aton nga like, no, makita nila na ang kanami sang bulak, no? Richard pre no, Richard no? Ano na? Yun. Ha? Yun. Si kay Richard dito kay sa piyak no, sa kay Boss John kay niyo. No? Ari ang tagiya oh. Para buwas makita nyo de. Nga dire ko mo magkagto, no? Damo-damo sa viewer kasubong no sa Bistado, no? Kabistado ari oh. Ari kay nga mga namin nga mga bulak oh. Oh, dire makita ninyo sa subong sa aton nga live. Kapila na ibigyan na niya, pre? 300 din sa kaseto. 300. 300 sa kaset. So, ari oh. Buwas, no? Dire ko mo sa may atubang sang Haro Katedral gitman, no? Kagto sa dugang pagpangita sa mga manami nga arrangement kag nami nga mga bulak, no? Areo na. Para nga makita kanila, buwas makakto sila de. Are mo tagiya niyo na makita niyo niyo. Gwapo na nga tagiya sa isa ka Bulacan. No, diri sa may Haro Plaza, no? Okay, no. Oh, gasaka atong viewers oh, ga dabo nagatanaw. Agod nga mabalaan nila ang presyohanay kag matahom nga bulak. Ilang kagtuan diri buwas sa may Haro Plaza, umpisa buwas hasta Pizza Uno, diri man gyapon sila, no, mga kabistado. Rain or shine sila din, no, areo. Amo ni makita nyo diyan. So buwas ay idulong naman natin pagiduwat ang dugang tagid nga pagbiligyanay sang presyo sang bulak. Buwas masaka pa ni buwas? Depende no, depende buwas no ang sitwasyon o masaka sila buwas o kung magnubo ang presyo no. Ano na? Sige ulan laban manaog. Kung sige ang ulan, laban manaog. Kung hindi sige ang ulan, laban may diferensya nga pag saka gamay no nga mga kabistado. No, sige pangyapon na pang-arrange no, areo na. Buwas nga inyo paglibot-libot rin sa Haro Plaza. Oh, makita nyo ang nagapang-arrange, amo ni ang nagabligya bulak de, no? Makita nyo de nga kanami sang ilang nga mga arrangement. Bisan nagaulan, nagabundak ang ulan. No?
Okay, no, amo na niya matulong naton nga impormasyon, no, parte sa presyohan ay isang bulak diri sa may distrito diya sa Haro, diri mismo sa may Haro Plaza. Apisar nga nagabuo ang ulan, yari sila subong, no, hatag serbisyo, no, sa aton tanan agud nga may ara kita nga mga bulak nga idulong sa aton nga mga mga namatay, no, sa tagsa ka mga patyo diri sa may syudad sang Iloilo kag sa mga probinsya man sang Iloilo kag sa tanan nga kabanuhanan, no, mga kabisado. So amo na madulong naton nga impormasyon, no, diri sa may Haro Plaza. Ako naman inyong kabisadong Buni Sumbingo para sa serbisyo kag para sa balita kag sa serbisyo publiko Radyo Bistado.